pamati namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Patayon aksyon radyo Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na morning, bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Sa mga merkado, good morning. Mayad nga aga daw hindi tuman nga katugnaw ang aton mabatyagan. Nagapatimaan bala ini, nga amat-amat na, nga nagakapalid ang hangin amihan kag nagapanuktok na ang summer sa bulan sang Marso. Morning, kamusta? Ang aton mga kauturan ara na sa mga merkado, ang amon patrol nagalagulad man sa pila ka mga merkado dire sa dakbanwa sang Bacolod. Ginatun-an na kon kamusta na ang mga presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado. May ni kay mayong panahon, ang aton mga kauturan Lunes bugtaw ron, ari ang presyo sang nagapanguna nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Action Alvin! Action Fred, good morning sa aton nga mga suki, good morning Karina, diri sa Burgos sa public market. Pero base matingala sila Action Fred na jutay ang supply sang isda. Kung jutay ang supply sang isda, grabe man ang pagtalbos sang presyo sang mga isda subong aga diri sa area sang Burgos public market. Tuloy Action Fred, una pamangkuton ta si Pare Junior. Fred, pila ang tuloy nyor? Pila tuloy nyor? 120. 120, 120. Amo ni ang display sa iya sa karon. Ang kuan mo yaw, ang marot mo tagpila? 200. Baho 200 Action Fred, nagligat to semana. Bakal mo lang nagligat to 140. 200 ang rather 140, medyo ang pinakamataas kung dagko 1.60, pero subong sini Action Fred kamahal 200. Marot pa lang na ang bangros. Kamusta kunta ang bangros kay Paridong? Dong pila subong ang bangros? 200 per kilo. 200 per kilo. 200 per kilo. Ang kalabanan nga makita nimo diri sa lamesa Action Fred, halos kadamaan marot ang kadamaan kagang bangros sa pihak diri marot mano kay Maymay, pero may lubo-lubo siya, nagligad ang lubo-lubo 140 hasta 160 pino ni siya. Subong yang available pino man nga lubo-lubo, may pila subong? Tag 200. Ay, mahal. Nagsaka sa subong, no? Nga nagsaka, sir? Kaysa kahiwatan grosis day, jutay isda, amo nang mahal man ang sa mga komisyonan. Nagmahal, no? Sa komisyonan. Lipot kita sa kainini ang panalagko. Action Fred, why gid siya panalagko subong? Kagat na siya subong sa bangros man sa gihapon, no? Sa pihak to, nga lamisa, nagkadto man kita kay Bibit. Si Bibit, Action Fred, ang gihaluko subong pati kagag sa hindi. 300 ang luko subong nga aga. And at the same time, ang presyo man sang lagaw, ang gagmay 250, ang dagko to 300. Action Alvin? Yes, sir. Ang iban siya na nga mga supplies sang isda, mag-aabot na siya karon mga alas 5:30, alas 6, damo pa na guro maabot ha? Yes, Action Fred, no? Kabay pa damo man mag-abot, no? Subong aga sa aton sining nga mga kauturan. Diri kita Action Fred, gusto mo sa mga shells, punaw, ang available subong. Punaw, pila subong? Tag 80 ang kilo. Ang small
Small kag big, tag 80 ang kilo. Small kag big Action Fred, 80 ang kilo. May tinala diri nga tahong, pila subong? 50 magyapon ang kilo. 50 ang kilo. Labis ang isa ho, ano ni bagungon. Abaw kampiyon ni sa Action Fred, butangan mo li gata kagabi. Abaw pwedeng-pwede na gid. No? Bagungon mo pila? Ang bagongon tag 40 ang kilo. 40 ang kilo. Okay, ang crablets mo yaw are available. 20 ang kilo. 120? Oh. 120 ang kilo, Action Fred. Kay Inday, nga alam mo kaliday? Remya. Si Inday Remy, si Inday Remya. Okay, from Sarapia. Wala pa kasag? Kasag, wala. May kasag ka dahi, way gido? May kasag kami tag 120 ang kilo sang gagmay pero ginatado namon tag 20 ang tumpok. 100 ang tumpok, pero atado na siya. Gagmay na yan. Gagmay ni siya nga kasag, Action Fred. Kaya ang lag ko nga kasag, alabot taga 450 Oo, taga 400 siya, pero hindi siya gagmay ni siya Action Fred. Muro magulang ni siya scrablets. Ang available subong. Kunti gamay, kag jutay lang ang supply subong sang isda. Lakad kita makadali, kanto kita sa babuyan, para mabalaan taman ang presyo subong sang baboy, no? Amigo taway si kuano dir kita sa kaisan ni demandar subong sir tagpila na subong presyo sang baboy 220 220 ina ya karne na ang pinakamit niya na Ang may tulan, 210. 210 Wala na siya bonsang 220. 220 ang wala bones unod lang gitanan ang ulo ya subong 160 ulo na sa dari kita ang kasudlan da business siya kung dinuguan mo. Action Alben, Yes sir. ano, abi ko ni, pura unod, wala tulan. Yes sir. Tagpila yang pura tambok, wala unod. Tagpila yung puro tambok ya wala nun. Huwag na kay lapos na siya. Way gid Action Fred lapos kita siya. Kasudlan na pre tagpila subong. Cinta? 80 ang kilo may paaman na dugo. May ara na. Action Fred 80 may paaman na ang dugo available man subong ang atay pila subong. 160. 160 yos salamat gid ang karne tagal isang baka subong tagpila. Ang may balls, 250. Ang wala, 280. Ang kalansingon niya Kalansiyon, 250. 250 Action Fred kumakansi kita subong nga aga ti 250 ang kilo. Sir, thank you gid no. Ira gay kanderisa kay sa ni demandar nga meat section. So mo ani action no Fred ti baboy kag isda. Muni ang kahit papaano sa ato sila nga mga kauturan may mga choices sila nga kung mo jutay ang supply sang isda pwede sila sa mga shells si Shell sabi, pwede man sila sa baboy. So, muling sitwasyon diri sa area sang Burgos Public Market. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Ang pulo pangita sa ginawa ko subong, do ka nami sugba baboy, no? Ang baboy bla kapahubin. Hindi ka na magtigulang. Sugba ka baboy bla, mga 1 kilo. Tapos timplahan mo sa sang suwa abe. Kotitot. Nami subong demonyo. Katilawag mo demonyo nga pertis pagkakang. Sus kalimito no. Pag bakit mo ga-aso-aso pa bla. So mo sa sinamakan kag usangon ba galalaway ka. Porte kananim. Galing. Pagkatapos, inom ka lang bulong. Kay basi kung mag-ibwal ang imo sini dugo sa baboy. Porte, no? May mga kilala ko yung bisan ano nga tipon-tipon. Luyag yaya, bisan jutay, may baboy gid. Kung sa mga higad baybay, mag-eskursyon na be. Luyag yaya, bisan isa kakiyad lang may sinugba baboy gid. Porte nga abilidad. Oh. Action Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5. Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon sa Life Extension Clinic. Alas 9 sa ngaga, tubtob, alas 3 ang takna sa hapon. Sa Life Extension Clinic, ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Importante, bakal gi kamo
sa ila produkto nga halin pa sa Amerika. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Makapalikaw sa aton sa 17 kasay sa kanser, kagalo 105 kapamalatian. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3. Sa Amerika, kagkaiping nga kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagkakasablatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, kilid lang sang opisina sang DHS. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02. Mabalik kami pagkatapos sa mga ini. Pasimbanwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod sa... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Diri kita. Mga balita naton sa palibot sa probinsya. 5 ka persona arestado sa buy-bust operation sa isa ka drug den sa siyudad sang Silay. Si Aksyon Eden Aboso may report. Aksyon Eden, please go ahead.
May nga action Fred, naglambot sa 108,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan shabu ang nakuha sa 5 kasuspetsado matapos ang buy-bust operations ng Philippine Drug Enforcement Agency Negros Occidental sa isa ka drug den last 9:30 sang gabi Pebrero 22 sa sitio Cubay, Barangay Ginhalaran, Syudad sang Silay. Ginkilalang subject sa operasyon kay Mario Jornalin nga ginaligar maintainer sang among nga drug den kag arestado man sanday Rico Castillo, Mark Relacion, Carlo Diaz kag Eric Datoon. Sunod kay PIDEA Negros Head Nicolas Gomez, madugay na nga ila gina-surveillance si Jornalin umpisa sa naga-operate ini sa Barangay Bata sa syudad sang Bacolod. Dugang pa na priso naman sadto si Jornalin bangod sa gihapon sa illegal nga droga apang nakagawa sa prisuhan rason nga nagpadayon sa pagbaligya sang illegal nga droga sa balay sang iya lola sa Silay. Palayag ni Gomez ang 4 ka iban pa nga naaresto upod kay Jornalin ang yara sa watch list sang amo nga barangay kag natalana kun tani nga ipa-surrender. Na-recover sa mga sospetsado ang 12 ka heat-sealed transparent plastic sachet sa ginasuspetsuhan shabu nga may kabug-aton nga 16 gramos. Sa karon ginahibalo pa sang PIDEA kundi nagakuha sang supply si Jornalin. Priso karon sa custodial facilities ng Silay PNP ang mga naaresto para sa nagakaigo nga disposisyon. Pamatian naton si PIDEA Negros Head Nicolas Gomez. Actually, ini si Mario, dugay na nato ni siya subject, dati din sa Bata, Bacolod. Tapos nung mga amo niya, na kadakpan, na priso man siya, tapos nakagwa. Tapos ako nag-continue naman siya sa illegal activity niya. Dito na siya sa may barangay Ginhalaran sila. Ang ini nga badlitang dulon sa inyo sang DTX 500 sa imo pag-exercise hindi magkalipat nga mag-detoxify. Ugali ang pag-inom sang DTX 500 kay ang DTX 500 ang nagatinlo sang imo nga dugo nagasilhig sa mga impurities kag toxins sa imo nga atay. Ini man ang nagabulig parubo sang imo blood sugar bangod sang organic compound nga vicin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar bangod sa diabetes, make sure nga mag-inom sang DTX 500 sa kada adlaw. Mas nami nga updan sa pag-inom sang Mighty C. Ang Mighty C ang alkaline nga vitamin C, may mataas ini nga antihistamine properties, ginapanubo ang histamine level sa imo lawas para makontrol ang allergies. Sa mga pilas naman nga kadugay mag-ayo kag katol-katol sa panit, mag-Mighty C na ang alkaline nga vitamin C manami ini sa tanan nga sang skin diseases. Balita halin sa Nokpo ang ka-aksyon niyo, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:08 na. Nakabakal na kamo habon, 100% natural habon, wala sa ginsimpon nga chemical habon, puro-puro kag hindi makahalit sa panit. Amo ini ang Santon Plus Herba nga habon. May antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Hindi bala magkurinot ang inyo panit sini. Para sa hobin kag presko nga kotes, Santon Plus Herbal Soap. Healthy Beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo, magpino ang kotes ka maghubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:09 na, standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula 634. Una nga bula resulta 6 kag 34. Second draw, ikadua nga bula 933. Ikadua nga bula resulta 9 kag 33. Third draw, ikatatlo nga bula 1417. Ikatatlo nga bula resulta 14 kag 17. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby.
nagadapya na. Ikaw na ang ginapamatian na amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Kapi-kapi na makadali Dr. Alfred's Green Coffee. Namin ni kay hindi ini makapasulab sa aton sulok-sulok, hindi man makapaadik nga kape. Mayo gini sa kabataan, labi na gid sa mga estudyante. Kung paimnon sila sang Dr. Alfred's Green Coffee, gaabre ang ila memorya. Gapagsik ang bata bala, daw wala ginakapoy, daw wala ginatuyo, amuning sikrito sang Dr. Alfred's Green Coffee. Hindi ka mo magkabalaka kay ning Dr. Alfred's Green Coffee, non-acidic, non-addictive ini nga kape. So paimnang kabataan, paimnaman ang may mga edad-edad na ang mga ginikanan, bilog nga pamilya, enjoy ka mo sa Dr. Alfred's Green Coffee.
labi na gid kung mataas ang blood sugar, mataas ang blood cholesterol level, nami ni siya ang Dr. Alfred's Green Coffee. So, bakal kamo sini, no? Para sa bilog nga pamilya. Ining Dr. Alfred's Green Coffee, pwede naton mabakal sa tanan nga sangasang, Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Chairs and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na ibalik tang report sa aton patrol, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Balik nga pagpangalagad ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Fred, ginabulong karon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital in 23 anyos nga motorcycle rider. Matapos nga na-aksidente sa may Pandanon Silos, Banwasang Murcia. Biktima dirigin kilala kay Sunny Ray Bucayani. Nag-aapuyo ni siya sa barangay Vista Alegre, diri siyudad sa Bacolod. Pero natabuong insidente kagabi sa area sang Pandanon. Din ini siya ang nakaangkon sang pilas sa iya sininga guya. May pilas man sa magdimbang bahin sang iya sininga kamot kag tuhod. May pilas man sa iya sininga baba. Now, sa Records Regional Hospital, ining biktima action Fred sakay sa isa ka motorsiklo sang aksidente nga nag-slide matapos nga ginlikawan ang isa ka bata nga matuyo kung tani nga magtabok. Galing ti paglikaw sini action Fred, hinali na lang nga natumba ang ginamaneho sini nga motorsiklo. Samtang sa area naman sang Mandalaga na aksidente man, ining si Romeo Tornes, 34 anyos. Nag-aapuyo ni siya sa barangay Bata, diri siyudad sa Bacolod. Din mga alas 8:30 antak na kagabi, samtang yara sa may area sang Lopez Mandalagan, sakay sa iya sininga motor. Aksidente man ni siya action Fred nga na sideswipe sang isa ka salakyan. Diin ang biktimang nakaangkon man sang pila sa iya sininga guyak sumuman sa iya sininga kamot. Sa initial diri nga pagpangusi sa ining biktima action Fred, sakay sa iya sininga motorsiklo sa matapos nga nagpanyapon bala sa may puesta ayon. Pagdala sang iya sininga motorsiklo, aksidente man ni siya nga nag-sideswipe sang isa man ka salakyan. May 41 anyos man diri nga lalaki action pedo kinaligar may problema na aksidente o kung naglumpat sa flyover bala sa barangay Bata. Ang biktima diri isa ka 41 anyos, nagkapuyo ni siya actually sa barangay Katabla sa siyudad sang Talisay. Mga alas 7 antak na kagabi naglumpat ni siya sa flyover sa barangay Bata. Nagreklamo sa pagmalanakit man sang iya sining hawak ginaligar ang ining biktima ang may problema, rason nga naglumpat ni siya sa flyover karon ginabulong man diri sa Regional Hospital. Ang reaksyon na Fred ang balita report gikan sa Regional Hospital. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati hindi gid magkalipat ang Santon Plus Herbal Capsule kagang Mighty C, isa ini ka the best nga kombinasyon sa ikaayong lawas. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Resulta sang loto pagkatapos ini.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na, Santon Plus Herbal Oil. Balanyos ka may antibiotic properties, may kombinasyon sa madamo nga herba. Ining pagkulokambyo sa panahon, palanakit sa aton kalawasan, epektibo ibanyos ang Santon Plus Herbal Oil. Butod dyan sa kabataan, sakit yan, sakit puson, epektibo kayo. Ngayon banyos ang Santon Plus Herbal Oil. So bakal kamo sini, ibutang sa tagsa kapuluyan sa tion sa pagkinanglan kag emergency inyo gid ini mapuslan. Ang Santon Plus Herbal Oil mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na, standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 649 kita, ang jackpot 15 milyones, 15 million. Kombinasyon in any order, 29, 7, 3, 25, 46, 10. Resulta sang 649, 29, 7, 3, 25, 46, kag 10. Dire kita, 658 ba kadako na sa jackpot? 227 milyones, 227 million. Kombinasyon in any order, 17, 54, 22, 11, 45, 26. Resulta sang 658, 17, 54, 22, 11, 45, kag 26. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby.
Basin banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Santon Plus Herbal Capsule. Number 1 ini nga magpakupos sa mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas. Kung may bukol nga magtubo, hindi pagpadugaya abyan, basi maging malignan pa ina. Tunawa na yun, pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Ini mga goiter, bukol sa baga, tumor, arthritis, kag iban pa. Sa una, ginapaoperahan ina. Ang pag-opera okay man, pero may agi, may pilas, may pinalian, sa Santon Plus Herbal Capsule, tunawon niya ina. Ikombinar nyo ang Santon Plus Herbal Capsule sa Mighty C, ang alkaline
nga vitamin C. Amo ni siyang gamito ninyo para magbakod ang inyong lawas, magbakod ang immune system nga hindi kamo dali tapikan balakihan, ilana sipon ubo trangkaso kag iban pa. Para sa mabakod nga immune system, mabakod nga lawas, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C gaupod ni wala nagabulag, 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na, diri kita. Basiwa, Sineco, kag BHA, magapatigayon sa 3 kaadlaw nga one-stop shop sa Progreso Village, Barangay Vista Alegre. Detalye sa niyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayong agaksyon, Fred, good news sa mga residente sa Progreso Village, Barangay Vista Alegre. Bangon mayar sang one-stop shop nga patigayonon sa lugar sa diin magapakigbahin ang Bacolod City Water District kon Basiwa, Central Negros Electric Cooperative kon Sineco, hagang Bacolod Housing Authority sa maabot ng Pebrero 26, 27 kag 28. Ang one-stop shop ang base sa aprobado nga resolusyon sang sanggol ng panglungsod nga gin-author ni City Councilor Carl Lopez nga ginaprobahan sang sanggol ng panglungsod. Ginpathag ni Lopez nga iga-process sang BHA, Sineco kag Basiwa ang tanan nga mga dokumento sa mga residente nga gin-relocate sa may Progreso Village, Barangay Vista Alegre. Kanto ka mo dito sa relocation site because Basiwa, Sineco, Bacolod Housing will be there to process all your water connections na kinahanglan. Dapat yan si City Councilor Carl Lopez. Life Extension Coffee Mix ang kape nga highly recommended bangod madamo ini isang madalang health benefits sa aton nga ikaayong lawas. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang Rashi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Mabakal sa Life Extension Clinic nga nahamtang sa J7 na Building Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 nga kita. Ang kaaksyon nyo sa Bacolod City Government Center, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbi.
radyo. Bacolod nun kag Negros Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Madasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Radio Philippine Standard Time, las 5:40 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line.
Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Ipa-action mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Diri kita o. Apat pilason sa insidente nga pagtiyog-tiyog sa motorsiklo sa siyudad Sambago. Ba nagano siya? Detalye po kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May agaksyon na Fred pilason ning apat ka mga persona matapos ngayon sila ang nagkalaigo sang nagwild ang motorsiklo sa compound mismo sang Iglesia Pilipina Independiente Church sa Barangay Poblasyon, Siyudad sang Bago kahapon sang aga. Ang mga biktima diri action Fred kilala sa kay Yogarda Sayapal, 70 anyos, si Bonifacio Magtang, 75 anyos, ang isa diri amo si Aida Habonite, 57 anyos, kag si Mika Sayapal, 75 anyos, initanan taga Bago. Ang tagiya sa motorsiklo action Fred kilala sa kay Alex Importa, 57 anyos, taga Purok Saging, Barangay Balingasag sa Amuman nga syudad. Base sa pag-imbestigar ni Police Staff Sergeant Mars Anthony Luto, traffic investigator sa Bago PNP, bago-ulan ni Slagwa sa simbahan, kagining motorsiklo ginpandar sa tag-iya, nagtiyog-tiyog kag nag-uwang kag nag-wild action Fred. That's why ining tatlo ka mga senior citizen kag isa pa nagkalaigo ini. Diboynas lang kay mga minor gid lamang nga mga pilasan ang naagom nila. Gina-check pa karon action Fred sa kapulisan kung ano gibla ang rason sa pag-wild sang motorsiklo. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
Iya namon ginasanligan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga gala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon radyo Pagkulunyon kag negosanon Inyong pamatian Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, padayon pa ang investigasyon sa mga kapulisan sa idalon sa police station number 10 in relation diri sa pagbuno sining duha o kung pagbuno diri sa duha ka mga lalaki kagabi sa barangay Handumanan. Ang biktima diri king kilala kanday Jeffrey Montero, 19 anyos, kag Ariel Guanzon, 21 anyos, lunsay nagapuyo sa Zone 2 sa barangay Handumanan diri sa Syudad Bacolod. Sa initial diri nga pagpangusisa ni Police Captain Armelin Vargas, ang hepe sa Police Station number 10. Nagapanglakaton lamang ining duha ka mga biktima sa dalan along Zone 1 sang ginsugata sang anong ka mga wala makilala nga persona sakay sa motorsiklo nga may sidecar o tricycle. Diin nagpanaog ining anong ka mga persona kag ginkastigo kag ginbuno ining duha ka mga persona. Lunsay nakaangkon sang pilas sa likod nga bahin ang isang ila sining lawas ining duha ka mga biktima. Din wala pa may baluan Action Fred ano gid bala ang motibo sa pagbuno sining sa duha ka Action mga Alvin. lalaki. Yes sir. Base kung dumot-dumot o kung ganggang naman. Amo pa na aksyon na Fred kay biktima 19, ikaduha 21 anyos. Basin man ganggang naman, no? Sa una, sang mga pulo panahon pa namon, amo na kalamanan, grupo-grupo, may tinulukay lang jutay, waswasanay dayon, amo na blang. Galing sang una ya, wala pa to yung mga lupok, kalaban na ginagamit, so na pahabla, balbalanay, paha, kag kastiguanay, wala pa to magmuda, ginang mga armas eh. Di subong ka delikado na ya, kaya may mga sulpak na. Action Fred, sa una, may bitkurno lang, pwede na, no? Okay na, kawasak kilay mo. Kawasak man ang kilay, iban, waswasanay paha, ang paha, galing kay yung bakol bala, durudag ko gawa, tiyo mo medyo sakit-sakit man. Anyway, action na Fred, sa station number 1, dismayado man ang ining 23 anyos nga lalaki matapos nga nanging biktima man sa pickpocket sa downtown area. Ang tagreklamo diri kilala kay Joel Abamo. Nagapuyo ni siya sa barangay Alegria sa Banwasang Murcia sa diin sa aligasyon ni Tabamo. Katindog lang ni siya sa Guabalas ang Gaisano May sa dalan sang Gatuslaw barangay 13. Sang nadiskubrihan sini ngang iya sini nga backpack ay albaw apre na nakuha pa ang iya sini nga kwarta balor 8,300 pesos. Gagapati man si Tabamo, biktima siya sang pagpangawat along downtown area. Balita, report sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Ang kagaw ga koruna ni, do kabudlay pangitaan tambal no, nangalapkap na siya sa bilog nga kalibutan. Ginakakulbaan nga base kon salamahon niya bala ang tanan nga mga kapungsuran.
kadugay pangitaan tambal, no? Kinala mas temprano matap na ini siya, kay porte, dasig sa kong mga lapkap, porte kagaw, dasig maglaton-laton. Pila na ka mga doktor na nagkalamatay, pati mga nagabulig sa mga pasyente nga nagatrabaho sa mga hospital, nagkalamatay naman, porte kung lumaton, porte sa pagkadasig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na.
sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.